Negros Occidental nga nagapamati sa mga pagwali sang pulong sang aton Ginoo pinaagi sa mga local low-powered FM radio stations nga naglalapta dira sa Southern Negros. So mayong aga dira sa inyo mga kabyanan. O mayong udto bala o kon mayong hapon depende sa pag-replay sining aton episode sa sini nga adlaw. Ang aton pagapamalandungan o pagatunan abyan kita sa naunang Korinto kapitulo 5 sugod sa bersikulo 1 tubtob lang diri sa bersikulo 5. Ginasugid sing matuod nga may pagpakigilawas sa tunga ninyo. Kag amo nga pagpakigilawas wala bisan sa mga hintil. Kay ang isa sa inyo nagahupot sang asawa sang iya amay. Kag kamo nagapahabok, hindi bala kamo dapat magkasubo? Ang naghimo sini kuhaon sa tunga ninyo. Kay bisan ako wala sa lawas apang yara sa espiritu, kag subo nga daw yara, nakahukom na ako sa nakahimo sining butang. Sa ngalan sang atong Ginoong Hesus, kung kamo nagkatipon sing tingob, kagyara ang akon espiritu kaupod sang gahom sang aton Ginoong Hesus. Itugyan ninyo ining tao kay Satanas sa paglaglag sang unod agod nga ang iya espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Hesukristo. Dios nga balaan amay namon, dako ang amon kalipay kag pagpasalamat tungod kay ginhatagan nimo kami sang pinasahi nga kaygiyunan nga pinaagi sa sining platform sang Facebook kag sa sining istasyonan sang radyo makadungan sa pagtuon kag sa pagpamalandong ukon sa pagsimba sa imo pinaagi sa kamatuoran pinaagi sa imo balaan nga kasulatan. O Dios, ikaw magagamit sang imo balaan nga espiritu nga magahatag siya sa amon sang kapawa kagasanag kay sama-sami na ginadulman ang amon mga panghuna-huna kag paino-ino sa mga butang nga espirituhanon kag Dios non. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, amon ini nga gidaampo. Amen. Ang pagdisiplina dira sa sulod sang iglesia sa Kristohanon o mga Kristohanon nga nagapakasala. Sa sini nga bahin sang balaan kasulatan, makahuluya sa pagkamatuod nga may membro sa lokal nga iglesia sa Corinto nga nagahupot, nagapuyo-puyo. Ang pulong dire, nagahupot sang asawa sang iya amay. Isa ka bata, meaning may kahamtong naman, kay siya nagpuyo-puyo, naghupot, nagpakighilawas, nagahulid siya sa asawa sang iya amay. Ginkilala sa mga Bible scholars nga ini nga babae second wife o kon ikaduwa nga asawa sang iya amay. Kag matawag ini nga iya stepmother. Siguro bata lamharon pa ining ikaduwa nga asawa sang iya amay. Kag bata pero makasarang naman sa hulid sa sining iya nga stepmother ang isa sa mga miyembro dito sa iglesia sa Corinto. Kung may nagapakasala sa aton miyembro sa aton lokal nga iglesia, ginakinahanglan ang ginatuwag church discipline. Para sa mga lokal nga iglesia nga mangin hamtong mature dira sa kay Kristo Jesus, abyan kag utod sa Ginoo. Ang mga pangulo o church leaders kinahanglan magpahamtang sang proper o kung nagakaigo nga pagdisiplina sa miyembro dira sa iglesia.
mabudlay ang pagtanaw, paghuna-huna sa sini nga isina didto sa iglesia sa Corinto. Ang isa ka tawo naga-live-in sa ginatawag naton incestuous relationship. Ang hulid, pagpakigilawas sa isa ka babae o kun lalaki nga ikaw may kaangtanan subong paryente o kon gintawag naton nga in-law, stepmother, stepsister, stepson, stepfather. Kung magpakighilawas sila, ginatawag ina nga incestuous relationship. Instead nga magkasubo o kung mag-grieve ang iglesia sa Corinto, ang ila ginhimo amo ining sa bersikulo 2. Sila nagapahabok. Hindi bala kamo dapat magkasubo, ang naghimo sini puhaon sa tunga ninyo. Sila nagpahabok sa ilang kaugalingon tungod sa ilang bugal, sa ilang pride. No? Amo ini ang reaction sa mga miyembro dito sa Iglesia San Corinto. Nakaibalo sila utod sa Ginoo nga ang immoralidad kilala nga blatant. Isa kapag supak sa ethics, sa kultura, sa pamatasan sa sina nga syudad sang Corinto ang natabo. Wala man gani ini ginahimo o ginatolerar sa mga tao nga wala sang relasyon sa Ginoo. Siling diriyo, kag ang amo nga pagpakigilawas wala bisan sa mga hintil, meaning sa mga hindi tumulo. Kay isa sa inyo nagahupot sang asawa sang iya amay. Isa ka butang ang sigurado sa pagkamatod, amo ini nga ang gamot sang ila irresponsable nga paggawi amo ang bugal kag ang pagpahabok. Ang mga sala nga nagdulong sa madamo nga mga divisions sa mga iglesia sang Corinto. Sa naunang Corinto kapitulo 3 bersikulo 21, ano bala ang buot ninyo? Makara bala ako sa inyo nga may bunal o kon sa gugma kag espiritu sang pagkalulo? Sa kapitulo 4 bersikulo 6 nagasiling diri ang balaan nga kasulatan. Initanan mga kauturan na pahanungod ako sa akon kaugalingon kag kay Apolos tungod sa inyo kayuhan. Agod nga sa amon makatuon kamo sa pagpangabuhi suno sa kasulatan. Agod nga walay isa sa inyo nga magpahabok tungod sa isa batok sa iban. So ari diri abyan nga ang natabo sa iglesia sang Corinto, may bugal sila. Nga nagpabugal sila. Una, sila may mga hiyas nga espirituhanon. They were a gifted church. They have the gift of speaking. They have the gift of teaching. The gift of speaking in tongues. The interpretation of tongues. The gifts of healings. And the performance of miracles. Kag iban pa nga mga hiyas. Dagaya, abunda sa sining iglesia. Isa ka butang nga sila may kaalam. Kag kon hindi mapugnan, makontrol, madumalahan abyan ang aton ihibalo, ang aton kaalam, nagahimo ini sa aton nga mga bugalon, mga proud, nga mga say sa mga tao. Ang background sa sining iglesia sa Corinto kag bisan pa sa amo nga syudad amo ini ang
kultura sa mga taga-Korinto, nagahatag sa aton sang husto nga background nga aton magamit sa paghango kung nga nga nagaluntad ang amo nga sala sa iglesia sa Korinto. Sa nagligad nga mga siglo o centuries, ining seaport city sang Korinto ginkilala sa ilang blatant immorality. Walay kahadlok, walay kahuya nga nagahimo, nagaparticipate sa sining mga nagkalain-lain nga klase sang pagpakigilawas. Ining syudad sang Korinto abyan. Syudad ini nga nagaluntad ang nagkalain-lain nga mga sahi klase sang sala. Ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, ang mga pagpasipala, pagpahubog, ang mga pagkuha sang kwarta sang iban, nga kung aton basahon diri sa naunang Korinto kapitulo 6, amo ini ang ilang nga mga sala nga ginahimo sa wala pa sila nakakilala sa kay Kristo Jesus. Sa bersikulo 9, naunang Korinto 6:9, wala bala kamo makaibalo nga ang mga di matarong hindi makapanubli sang ginharian sang Dios. Dili kamo magtalang bisan ang mga makilawason o kon mga diwatahan o kon mga makihilahion o kon babayinon o kon mga sudumanhon o kon mga makawat o kon mga mahamkunon o kon mga palahubog o kon mga mapasipalahon o kon mga malugos hindi makapanubli sang ginharian sang Dios. Kagang iban sa inyo subong anay sina, apang ginhugasan kamo, ginpakabalaan kamo, ginpakamatarong kamo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kag sa Espiritu sang aton Dios. So amo ini ang background abyan sa amo nga iglesia. May mga membro sila sang una nga naghimo sa sining nagkalain-lain nga mga sala. Kay sa sina nga syudad sang Korinto, may templo ni Aphrodite. Tawag siya nga goddess of love. Sa sina nga templo, may mga nag-alagad nga mga kababainan. Kagintawag sila nga mga priestesses. Pero ang ilang trabaho, amo ang pagka-prostitute. So madamo sa mga taga-Sor, sa mga taga-Norte, sa mga taga-East, taga-West, magtabuanay ina sila sa mga syudad sang Korinto. Agod nga maka-eksperyensya sang pagpakigilawas sa isa o pila ka mga priestesses nga mga prostitutes sa sinang templo ni Aphrodite. Oo, ang iban sa sini nga mga tao nagsalig sa kay Ginoong Hesukristo. Nahimo sila nga mga Kristiyanon. Siling ni San Pablo, sila ginhugasan, ginpakabalaan, ginpakamatarong sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kag sa Espiritu sang aton Dios. Pero kay ang Korinto wala nakuha sa ila mga tagipusoon. Ginkuha sila halin sa Korinto sang aton Ginoo. Pero ang Korinto nagpabilin sa ila mga tagipusoon. Amoy na nga nagbalik-balik ang iban sa ila nga pagpakasala kag mga bisyo nga ginhimo sa wala pa sila sa kay Kristo Jesus. Kag isa sa ila, ining wala sing huya nga miyembro sa among iglesia nga siya nakig puyo-puyo, naghupot siya
sang asawa sang iya amay o kon sa iya nga stepmother. Ano ang laygay ni San Pablo? Ini nga tao, kinahanglan ang naghimo sini kuhaon sa tunga ninyo. Kag paano ini siya makuha? Pinaagi sa pagdisiplina sa iya sa mga elders, sa mga tigulang, sa mga opisyalis sang iglesia sa Corinto. Siling ni Apostol Pablo, bisan wala ako sa tunga ninyo sa lawas nun nga kahimtangan, sa giyapon sa akon espiritu, nagapakig upod ako sa inyo sa pagdisiplina sa sining blatant offender nga amo ang isa sa mga membro dito sa Iglesia sa Corinto. Kag disiplinahon siya, ano kuno ang ginhambal dire sa bersikulo 5, itugyan ninyo siya ini nga tao sakay sa tanas sa paglaglag sang unod, agod nga ang iya espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Jesucristo. Ang church discipline may epekto, may resulta ini. Kag isa sa mga epekto, consequence sa pagpakasala, kangay sining pagpakigilawas sa iyang stepmother. Amo nga may masakit siya sa iya lawas. Pero ang iya espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Jesucristo. Klaro nga pagtanaw abyan, kung ang isa ka tao nagbaton ginman sa kay Kristo Jesus, nabato niya ang kabuhi nga wala sang katapusan. Nabato niya ang kaluwasan. Naangko niya ang timbre o patin nga amo mismo ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu amo ang silyo sang kaluwasan. So ang isa ka Kristohanon nga nagapakasala, ang balaan nga espiritu ara sa iya sa sulod, sa iya nga kabuhi. Pero nagahipos, nagakasubo, Episo 4:30, ang amo nga balaan espiritu. Kinahanglan i-implement ang church discipline sa iglesia. Kung may Kristohanon o mga Kristohanon nga nagapadayon sa pagpakasala. Kay kung hindi, malatnan, mangin madamo ang magahimo sang kaangay nga sala. Kay magasiling ang membro nga wala mangani ko siya gidisiplina, okay lang manggali. Magahimo man ako sang akon kaugalingon nga sala. So kinahanglan, suno sa balaan kasulatan, i-implement, i-apply, ipanaog ang ginatawag church discipline. Agon nga ang lokal nga iglesia mangin hamtong kag malig-on. Yes, for local churches to become mature in Christ, church leaders must exercise proper church discipline. Abyan kung ikaw nagapadayon sa imo pagpakasala, kanagsiling ikaw nga ikaw Kristohanon, isa sa mga butang nga matuod amo ni basi hindi ka matuod nga Kristohanon. O kon ikaw Kristohanon nga nagapaabot sang disiplina mismo sang Dios sa imo nga kabuhi. Kamo nga mga miyembro sa inyo lokal nga iglesia, kag nakita ninyo nga may miyembro o mga miyembro man nga nagapadayon sa pagpakasala, kinahanglan inyo i-confront ina siya o kon isugid sa inyo nga pastor. Agod nga may mga tikang nga pagabuhaton, agod nga ma-implement ang church discipline. Ang church discipline, isa ini ka trabaho sang iglesia, hindi agod nga mauntat ang kaluwasan sina nga membro nga ginadisiplina, kundi agod nga siya magapanumbalik sa pagyambitay sa mga Kristohanon nga matarong kag balaan
agod nga magaluntad ang kabalaan, ang katarong, kagang gugma dira sa inyo fellowship of church members. Agod nga kamo mangin ehemplo, maayo ang testimony ninyo sa gwa sa mga tao nga wala sang kangtanan dira sa kay Kristo Jesus. Therefore, for local churches to become mature in Christ, church elders must apply, exercise, implement proper church discipline. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa sining imo balaan nga pulong nga nagahatag sa amon sang gabayan kag instruksyon kung paano kami magkabuhi nga malipayon, madinaugon kag mabinungahon dira sa imo ulubasan. Pakamayuwa ang amon adlaw karon nga buligan nimo kami nga hindi kami mahulog sa pagpakasala kag kahuyanan kag imo sabton ang amon mga pag-ampo. Ihatag nimo ang amon ginapangayo kag himua kami nga mangin palagyan sang pagpakamayo sa iman-man nga mga katawhan. Kay sa ngalan ni Ginoong Jesucristo amon ini nga ginaampo. Kamay pa. Abyan salamat gid sa imo nga pagpamati sa sining aton pagpamalandong, sining pulong sang aton Ginoo sa sining adlaw. Ako si Pastor Ipaprasacar sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Nagasiling kabay pa puntani ang imo adlaw karon. Malipayon kag mabinungahon ang imo eternidad mahimayaon. Madamo gid nga salamat.